Action Radio Philippines Standard Time, las 5:05. Is brought to you by Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Isibo na warasan sa inyo sa Marilo Action Radio Philippines Standard Time alas 5:06 sa liwat bayong hapon. Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang atong sining mga kaaksyon tagparamati sa tabok sa kadagatan, isla sa Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts ng Palawan, parts ng Masbate, sa Kuto, Balabutan, sa atong sining broadcast. Liwat ka mo ramon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuturan Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation Petsa 17 dias na lang nga nabilin. Pasko na. Pag may nabilin pagkita nga bali 106 dias. Ato naman nabiabihon ang pagsunod sa bagong tuig 2022. Kag mga babay na sa aton ang tuig 2021. Sa balita, una sa aksyon. Kabay pang ang pagwas ang tuig 2021. Sa nabilin nga 106. Tanan nga mga kagaw-kagaw. Pati ang kagaw sang COVID-19. Idalaya sa pagwa. Agibalik ya ang wala kagaw tuig 2022. Dari ko nung kilala ko pa niya damo magyapon na kagaw. Kung ahaw, ito kay eleksyon na. Ay gali. Sa kinanda liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulo naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Manging kabuylog banato na puwersa sa aton sininga Patrol 2. Ang aton sininga Crosswell Patrol ginaman ni Action Jan Diaz. Back to back Action Ninyo Bugina. May mga ginrespondiran na pila ka mga reported bypass operation. Maging kasa sa aton pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Sa traffic situation karon ibadoon taman ang sitwasyon dira sa Baydara sa Granata. Tubanga sa Quezon City bla. Dali sang aga kay naging sira na dang dalan. Kaya may mga posting nga daw pila ka bilog tatlo to nagkalatumba. Inagyan ka porte kadako kakalaba nga 10-wheeler ang kargaya porte man kataas about sa gapay gid ang tanan dira nga mga linya sang kuryente ubos sa gitanan panglalas. Resulta nagkalatumba ang mga poste. Sa balita, una sa aksyon. Nagresulta man ini sa pinaka mga paginutok sa dranon, especialmente ang dalan sa Araneta ang mga lugar nga sarang malakturan sa aton nga mga salakyan, may gamay kainang diversion sa mga ruta kainang nga ginpatigayon ang Bacolod Traffic Authority Office. Kaya sa gahom na ito, karon nga hapon, siguro nagamat-amat na, balik sa normal.
Kag siguro ti basi naagyan na dira ang dalan sa Araneta at tubangan sa Gaisano City. Sa balita, una sa aksyon. Karon man nga hapon sa Biyernes naton sini nga pagpangalagad. Opda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side. Upod nato ng porsa ni Aksyon, Joe Bacairan. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elroy Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñaran. Sa kinandan ang inyo sini alagad. Ang korman sa sini nga paratutunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, of din ninyo ako sa Labilin, 49 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa balita, una sa aksyon. Karon nga hapon medyo magulugal-umo ng atong sini kalangitan. May mga pagtupa gamay nga tulotalithi, nipis nga ulan. Ang pagulan-ulan sa pila ka bahin sa Luzon, Visayas kag Mindanao dala ini sang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ. Extra lang gyapon nga paghalong plus. Ayaw gid makalipat ha. Remind ta kamo liwat. Ang aton nga health protocol i-sustain ta lang. Pag may bakuna, magpabakuna. Una sa balita, una sa aksyon. 90% sa mga pasyente ara naka-confine sa mga private kag public hospital diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga may COVID-19. Kalabanan sa ila, wala mabakunahan. Una sa balita, una sa aksyon. Kalabanan sa mga nagkalamatay sa COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, wala mabakunahan. Una sa balita, una sa aksyon. Amoy na ang kaya importante sang bakuna na may pangdepensa ka lang sa imo lawas. Sulit-suliton ta. Ang kompleto nga pagpabakuna, hindi garantiya nga hindi ka na matapikan sang virus ka COVID-19, be it Delta variant, pero amo nang ginasiling ko sulit-suliton ta permi, hindi kaya matamaan. Kung may ara nga, bakuna ang imo lawas. Tanawa ba ang mga ginapandala sa ospital na nagakalamatay severe. Kung natakihon sila golpiada, di marason 6 feet below the ground. Amo na observation sa aton nga mga medical expert nang halos nagakalamatay nagligad nga bulan kag sa sini nga bulan sa Setyembre wala gidya mabakunahan. Sa balita, una sa aksyon. Igo dalon sa ospital lala na kag hindi na madisponihan. Amo na permi nga ginasulit-sulit ta magpabakuna. Kaya kung ikaw na kompleto na sa bakuna, masudlan ka sang virus, hindi kagid matamaan. Plus, ako mabakod-bakod ba ng imo sining immune system? Makabulig-bulig pa ina. Galing kitang kalabanan, mga ginaigo sang COVID-19, ang may mga pundo ng alaan, blang nga mga severe man nga balatian. Kung kaysa amo na sila sang aton nga mga katigulangan sa robaton nga nagasiling, ati ina rason na mula na kung kaysa ang COVID kung sa pagkamatuod ti may pundo na nga balatian. Yung pundo nga balatian sa lawas sudlan sang virus kag hindi dali-dali maatipan kag maasikaso, nagalala ang pasyente madalo na sa hospital. Sa balita, una sa aksyon. Muna nga subong ang aton nga gobyerno provincial, Gobernador Bong Lacson, ang aton nga LGU, Alkalde sa Bacolod, Mayor Bing Lunardia, ang tanan ginahimo nila, ang pamaagi. Kay subong nagadaragan yapon sa 3 digits ang Bacolod kag Negros Occidental kon COVID-19 ang paghahambalan. Ang suspetso sa aton nga mga medical expert, even sa aton nga mga opisyal sa Banwa Ciudad, probinsya, amo
na ni ang puwerte nga lapta ni Delta variant. Kado kahapos lang, kado kadasig lang. Tini nga adlaw lang o. Sobra naman 20,000 ang nagdugang na mga nangin biktima sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sobra na 2 ka milyon ang biktima sang COVID-19. Amo na nga suliton ta. Hindi man gitaya uli anon, hindi man tabog buka nga plaka, pero ang importante may naga-remind lang. Sustain ang social distancing, wearing face mask, face shield, mangugas ang kamot gamit ang habon. Kung wala man na sa importante nga kadtuan, kag emersensya, pahimuyong ka na lang sa imo balay. Pawa ka, siningan nila, paway ka na lang sa banga kag magpalumot. Una sa balita, una sa aksyon. Muna nga kubay ka man ang kadtuan importante, mas better nga ra ka na sa balay mo. Pangimos ka na sa mga gamo-gamos balay mo Pag may time ti kag importante, may balaklon gwa man Pero muna sok-sok lang face mask. Ayos, munang pinaka-importante da. Nagamay mo lang ang mga rejoinder kag reminder, pero lagi man kuno ko may nagapahanumdum. Kaya ang kalipaton unay sa lawasang tawo. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ang mga report kabantayan nyo? Dugay-dugay report gikan sa atong sining mga patrol unit reporters. Wow, sila ni paring Roger Montalvo. Happy Ani GNG. Ay, happy anniversary GNG. Hindi lang lawas mo matamaan kung may bakuna ka, patibol sa mo, hindi man matamaan kung may bakuna. Husto na pare. Kaway ka bakuna, askit kwarta mo, pater kan siya mo buka kung di malason. Kag kung ginagutom, order lang take out sa GNG. May tamas pare Roger. Ang arak ko dagapon pare. Sa mong si Maros Wine Center, ka nakasaka ka lang gusto ni misis mo Sining ko, si misis, titagon ko, sanin ko hindi na lang da. Hindi na pagpasabara da si paring Roger Montalvo. Ayos! Sa mga si Maros Wine Center, boys da. Ngayong hapon dira sa inyo, kag maayo lang pag-monitor. Ay Mr. and Mrs. again, paring Roger Montalvo. Ay, puwerte. Ano mga balita ka ba tayo dito report gikan sa ato sa mga patrol unit reporters? Bantayan nyo karon ang report update naton balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Biyernes, dalaw na ni aksyon, Ede Raboso, plus ang aton siningan New Government Center, dalaw na ni aksyon ang tayhupon, dugang medical workers. Agin request ang Bacolod, kinitingwaan sang DOH Region 6 nga maaktuhan. Gilayon ang request. Una sa balita, una sa aksyon. Ano naman niya mga balita sa nasyonal dulodalag ko 4 ka nasyon ginpaidalom sa red list sa Pilipinas tungod sa COVID-19 pandemic. Priso ukon multa posible atubangon sa mga persona nga laktawan ang swab test kung nangin close contact sa COVID-19 positive. Sa piyakabahin, Senator Gordon ginbolgar ang ginpamakal nga mga malahalon nga salakyan sa mga opisyal sang Farmally pagkatapos makuha ang kontrata sa pag-supply sang COVID-19 equipment. Ay, puwerti. DepEd handa na sa pagbalik sang face-to-face classes sa 120 ka mga eskwelahan. Una sa balita, una sa aksyon. Na hindi kaya pwede anay nga wala face-to-face aw. Kinanglanon gid ang face-to-face aw. Muna nga kadako na sang kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas, ma face-to-face pagkikita ya. Dayaw man ko niya bla kay
agurang lola naton sa DepEd mo. Secretary Biriones. Kadamo sang dapat himuon mo sang imo opisina ang mga face-to-face classes gidya mo gidyang gina. Dito duhin niya pamakabla na sang mga gadget para sa mga estudyante, ho? Yung mga face-to-face classes mo pa yung gina-iskuher nyo nga. Muna ka pigado, kakakululbaan sa sitwasyon sa Pilipinas, mga face-to-face classes pa kami nyo ya. Ginawa, maganda sa ginikanan ka priso sa kabataan sa balay nila, parang hindi na magawa-gawa kay basi kung matapikan sa COVID-19. Yung mga face-to-face classes pa kita ya. Ay na, ano mga sitwasyon niya man. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. May hapon na kay Mr. and Mrs. Joben Pimentel and family. Kay Milili Uligo dira sa Barangay Tangob. Kay Sir Leo Dario, may hapon dira sa imo. Kag sa amigo ko kay retired Police Colonel Ulysses Ortiz and family. Happy listening da. Mala dira nga pagmonitor sa DSB Pandanon daw si Christine Minyes Villalobos. Check attendance lang sila ni Melvin na Solidarios Abdo. Ay, puwerte. Kita'y blasa may hapon ha. Dagsa kay Ana Sinoroda. Si Milili Uligo sa may Bani Cafe Glos Tangobo. Ka-monitor sa aton. Check ko na si Action Jan Diaz. Patrol to na to nanay. Kay i-check ta ng sitwasyon sa trapiko sa Bacoor. Specialmente dira sa may dalan sa Araneta. Blano nabuksan na. Nabuksan na bilog ko kung tunga pa lang. Kay grabe man ang kagutok sa dalan lakso no. Nabilagay ko mag-agi kada sa likod sang BCPO bla. Ay puwerte kagutok. Ito halos dira man ang bulyom sa mga salakyan mo nga nag-alagi da. Ay puwerte. Si Kent Bulakha Manisawa sa Barangay Dumanan Araman sila ni La Amante sa Kuwait ga lantaw man sa aton wa. Sa kay Dani Shooting monitors Dani Shooting wa. Si Nanay Edith Janson Binuman ang nanay ni Police Major Wilfredo Binuman sa Valladolid Police Station. Ga monitor gid sa aton. Salamat kita. Check ta nga to sini nga linya. Upod kay Aksyon na Jan Diaz. Hoy pagi sa Joe. Ha? Ili ko na ibi. Hindi na kay kang chimpo tagi nalagas ta lang oh. Base sa patro sa bagi sa UHF Communication di man. Sa kay Jerry Books, Pama, mayong hapon. Ja monitor gid sila. Kay Kagawad Arsenio Pitisa sa Barangay 12 Victoriaso. Kag sa kay Warin Magbanwa, Kagawad sang Barangay Antipolo, Pontevedra. Ginatamyaw ka mo ni Nono Miravalles. Mayong hapon lang kuno dira. Kag mayo lang nga pag monitor. Si Sir Jigs pamilya dara sa may Barangay Cubay La Carlota, araman sila. Ara na si Jan, check ta si Action Jan. Patrol to Jan, na please come in. May nga po na aksyon na Eric, may nga po sa tuturan ng mga ka-aksyon. Ang patrol na kami kayo na dito sa may bahin sa dalan Araneta. Blake, sige pa itong pagkayo sa telco. Actually, di ba kung kagaon, kaya sa kagaon natumba atong poste aksyon Eric, dala mismo sa area. Gani? Sa dalan Araneta. Galing kay ti ang natabo dito nga ang poste mismo ang nagilay ko natumba. Tapos may dalato nga mga kables ng kuryente. Kaya ti subong ang ginobra diri sang aton nga mga otoridad na binasang service provider nga doon ang mo sila PLDT. No, may ara sila dito auction nga dogin komisyon nga do construction firm. Kaya ang ginobra nila subong hapon diri agud nga hindi ba matamaan ang traffic diri sa may Lacson. Gani? Alin pa lang diri sa may Gonzaga, Lacson, Accionerico, alapit lang sa downtown lang nga malapit nga area. Hasta subong? Hasta subong paubos ka to dito sa may Magsaysay, Lacson na hindi magkinamo ang trapiko. Abi ko na buksan na partially ang dalan sa Araneta tubangan sa Gaisano City. Partially, galing ko tiba na pakabalo nga ginapareroute to bala. Iba niya drag niya sa Lacson gapo nagalusot. Di dapat may kuan may supervision sang traffic enforcer para kabalo sila nga pwede na masudlan. Oo, ang ginaobragan ay subong dira nila
kay hindi pagid full volume nga sudlan mo kay Gani? kayo pagyapon. Oo. Pilirion lang ginapalabay ano nila temporarily palusot-lusot para Gani? maganagan ang traffic sa may Lacson. Oo. So ang ginobra dito subong sang mga kapulisan kag sa mga traffic enforcer ang area diri sang Araneta particularmente na sa Tubang sang Gaisor City Oo. may ara lang sila linya nga ginbuksan. Okay. Pero ang mga salakyan gid lang halin diri sa may downtown Oo. sa south ang ginapasugtan nila nga makalusot. Okay. Kaya ang ila dira nga gusto matabo maganagan ang traffic sa Lacson. Kaya lang dito sa Gonzaga pobos diri sa may Lizares. Gani? Doktor sa may magsaysay Lacson pero tigil ang traffic subong. Naobserbahan diri sa bitaw nga pwede pa man na maagya na kay naggayo mo sila permission Oo. from the service provider kag sila gi commission nga construction firm nga hindi naman ganito nila pag paluy-luyon ang kable so pwede na kalabay. No? Kaya ang ginubra dira nila action Eric para balansa sa mga action. Di ba na nautod to ang poste? Oo. Ginisla nila sa panibago nga poste gid. Okay. Bago gid saya no nga gin-install nila ka ina nga nakita natin to pagabutaton dakot-kot sila ginapang tampukan nila para manginabakod ang pundasyon no amo na bigin patindog nila liwat mo Okay. angot nilang kuryente Oo. kag amo to nga gaw lang ano nila pasaka ang kuryente para malabyan ang dalanan. Pero agyan na ilang lugar na niya magyan sa mga mataas gyapon yung nga salakyada kay especially mga container bandi. Ginalaw na nila. Aha. Ginalaw na nila basta ang salakyan na linan diri sa may downtown pagwa. Kay Okay. tinihapon ang mga dalag ko nga mga salakyan, mga delivery van, container van, galing diri sa may reclamation area nga dira naglukod so sa San Sebastian kag naglusot diri sa Rosario Araneta pwede na kalabay kag ginpabanting na ginila nga taas pagid. No nga kay tinaligat tunubo-nubo gid man mo. Kuna mo dyan ang dala sa Reneta, tubangan sa Gaisano City, ang makalabalan da iya, ang mga salakyan hali sa downtown padulong sa sur. Yes. Pero ang mga salakyan from sur, hindi pwede kasulod sa downtown ni Kagida. Hindi ginamay-ara dira sa traffic enforcer sa dalom sang flyover nga Good. nagmando nga may route kagid pabalik Very ka good. Lacson, no? Kay paano lang mo one way para may mamat-amat lang no? Kay tingila di plano by 6 p.m. dapat passable na gid ang dalan. Okay. Dapat malabyan na gid nag-coordinate makita sa bitaw sining hapon amo na ilang nga ginalauman diri nga by 6 p.m. mabrihan ang dala ng ruleta pagkakamen tinadala sa Tubang sang Gaisano City para magbalik ka matamat sa normal ang trapiko. Kay tuptop sining hapon gina-check na galing monitoring diri ka bitaw medyo nagabulbugan pagigyapon ng area Yes. sa dalan Lacson Action Eric. Di ba ta sa mga nagpamati dira o may mga kakilala ka mga nagabiyahe pribado nga salakyan kung alin ka sa north to south pwede ka kalabay sa may Araneta. No, klaro ina. Pero kung narin ka sa may south, like alin ka sa may ibang field, alihis lang, paano ko, etc., hindi ka pwede kalabay ang temporary sa Araneta, tub-tub, may advisory na ang bitaw. Yes. So, amo na ang subukan ginobradra, no? Kay para, itsindihan lang, kasi wala man siguro ka pa sa mga tumatabong aksidente kayo sa kagahon, na sa gaid, abing kable, hindi na tumba, dara ang postes ng kuryente, nagamot silang sitwasyon dra mismo sa area, Gani. sa Dalan Araneta Action Erica. Anyway, doon wala man problema, dari even sa may area sa Gatoslao, no, hindi apektado sa trapiko, dalagi dyan kayo nagpinunsok, dara sa nga salakyan, sa Lacson, subong hapon, ug takir ng traffic enforcer, dara sa may Gonzaga, kaya may mga salakyan, di sindi, bra? No, nga bisa na lang alang, malikot, yung ginaayo diri ka bitaw kung mas maayo straight lang anay dire-diretso lang biyahe dili na mag-cross kay ti ang traffic na congest gapunsok ang salakyan so intindihan lang ang sitwasyon dire-diretso lang tapos wala may ari di kay obserbaran naton mga driver ba lang mga foreigners o kung mga dumuluom pwede din sila tulad sindihon pero siguro kung may mga kakilala dara sila nga mga Pinoy nga mga gatagid sila giya bala kay bisan alang-alang bisan counterflow bisan wala sang left turn or right turn, ginaduso nila na salakyan, no? Tinagatugas ang traffic kay na mo gito kay nang doon nagligo ng ulo kabitaw matag enforcer. Kay may radre along area sa Rizal Lacson ang galiko siya bisan waya sang left turn ga diretso na yan. No? So dapat sundon kay bisan naman sila sitwasyon dutuod nga damdamo gid salakyan sa mga dalan labi na Biyernes nga daan tempo ni nga pagpaulo sa mga salakyan o kung sa mga action nato sila tagsa sa mga lugar sa Metro Bacolod siguro dapat ang brown nila sundon kin alay temporarily ang tanan nga traffic rules and regulations diri sa sulod sang Bacolod inimang ang timpuyo sini maganhagan ang sitwasyon sa traffic na bilangan na ekspektar ginaton basta Biyernes mabulbog at nga traffic ang maka-action na nauman sa aton mga ka-action. Ang mga pinaka-latest development sa traffic situation diri mismo sa area Sandalan Araneta sakop sang barangay Singkang Airport sulod sang Bacolod mga ka-action. Ari na
Ari na. Ari na sa Ari na sa ang ulan. Ara na, nagulan na. Nagundak na ang ulan. No, abi ko di na magulan. Ari na gani, nagundak na nagpasilong-silong kami danay. Jesus. Ay medyo nagdamol ang ulan, Akson Eric, no? Subong hapon, diri sa area, sang dalan, Gatoslaw. Gatoslaw. Muna, so far, bilog ba kulo doon, nagaligom, dulom naman ang kalangitan. Jesus. Nagabudok na niguro ulan kay Kayla sa downtown to pagalina mo nagatulog talit hina. Abi ko namin lang kuro ko na mula niya mabulubog na katapusan nagbundak ang ulan subong nga kahaponan ona. Dogin lipot na lang kita na may timpo bilog nga anas sa bagay Martes lagi ulan kahapon do may mayor sa naligad nga adlaw. Kina basta maulan no na ang panahon mga kaakson. Preparar protection sa gulingon sa tataran ng mga kaakson. Pero basta matinipan po na nagigmanigop sa mainit niya kape. Pero rata sa patrol ang taglibot sa Bacomedaction John Diaz ulat mo sa aksyon sa Bacomedaction Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Kirakson John Diaz sa The Abed Reporting Live dira sa veteran na nata ati araw porso sa raneta magyan pa lang Magyan niya sang mga salakyan halin sa downtown pagwa sa magsaysay. Pero kung nalik kaya sa sur, pasunod ka sa downtown, hindi ka na pwede kagida. Kagida tapos pati hopefully mga 6 o'clock maagyan ay nadira sa tanan nga salakyan gwa sulod sa syudad sang Bacolod. May hapon nila kay Madam Kwan, kay Madam kay Madam Divina Graciada sa Manbil Royal monitor gisaton si Madam Divina Graciada sa Manbil Royal no. Sila ni Kuya Maki Kayong. May hapon dira Kuya Maki Kayong Kay Ginny Osisel dira sa Kwan sa Hong Kong. Kay Ligay Villares at Chibar. May hapon dira kuno kay Ramon kay Lucia at Chibar na. Kaya monitor man sa aton sini nga pangalagad. Sa mga taga PhilPower, happy 17th anniversary ha. Alin na kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sa Barangay Mina, Syudad sang Siparay. Pagbalik na ton, report na ni Aksyon Eddie Daboso. Ang Aksyon at Tayhupon matapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal nga ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tigpululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021 ang Pilipinas sa maya sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang
alanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang alanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre. Afternoon edition. Mabalik diri sa ato sini nga pagpangalagad. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:42. Check na naman report na gikan sa atong sining papatrola unit reporter standby sa report na Action Art. Unahon ta sa Action na Boso update. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Line number 2, Action Eden, may hapon, please screen. Actually, Eric, na bato na kuno karon nga adlaw sang pinakatigula nga nabukunahan sa siyudad sa Talisay ang iya sini nga second dose ng vaccine kontra COVID-19. Sila kay Attorney Joseph Janasani Aldama, si Lola Cristina Lopez, 101 anyos ng Barangay Zone 15 sa among siyudad, ang nagbaton sa second dose ng Moderna vaccine subong nga adlaw. Sila kay Aldama, isa si Lopez sa mga senior citizens nga ginbakunahan kag wala may ginbatsa. Dugang pa sa masobra 7,000 sa mga senior citizens sa ilang syudad, masobra 5,000 pa ang nagpabakuna, indikasyon nga dako nga porsyento na sa ila pumuluyo ang nagapati kay nagasalik sa bakuna. Panugyan ni Aldama sa mga Talisay noon na magpabakuna agon madugangan ang proteksyon kontra man sa COVID-19. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action Eden Boso. More information sa Kapitolyo Provincial karon.
sa pagpangalagad sa aksyon firing line in Action Boy Duran. Sekta naman ang report ni Aksyon Art ay hupon gikan sa Dio Government Center. Ining dugang nga medical workers nga gin-request sa syudad sa Bacolod ginatingwaan karon nga aksyonan sa Department of Health Region 6. Kulang-kulang pagidman diri ang medical workers sa Bacolod kasi diri nga tinagsaka-saka gidman ang COVID cases diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. In fact, may mga district hospital man gani outside Bacolod sa probinsya nga ginpadugangan ni Governor Lacson sang mga katri para sa pasyente sang COVID-19. May mga policy sila subong ya antes kadalon pag i-confine sa hospital kung COVID patient ka. At least systematic ang ginahimo nga tikang ka pamaagi sa atong sini gobernador sang probinsya sang Negros Occidental. May hapon dira kay Vice Governor Jeffrey Ferrer and company ka-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagan. Ara na si Action Art ay hupon. Detalye sa headline. Line number 3. Action Art may hapon, please come in. Action, Eric, nila pasalamatan karon ni City Administrator M.Ang ang positibong update partibra sa request sang local government of Bacolod na additional para action, Eric, na medical workers kung magabulig sa kampanya sa gobyerno batok sa COVID-19 kay ang pinaka-latest na update ko manabduman mo bisan nationwide mo ng problema subong Gani. bago gatina mo sa mga medical workers yan daw may planong mauntat na lang sa obrang iban mo bago na magluwas sa risko ginatubang nila daw ang reklamo sa iban why sila nakapaton sa mga benepisyo nga ilang pangayo. Now, there is Region 6, there kay City Administrator, kay Executive Director M.Ang, sila namin, di kay at least sa nurses subong, may ara na sang mga applicants na ginaproseso ang ilang mga kontrata. Ang problema lang galing kaya ang mga doktor mo rin daw jutay, nung katang wagit sa aplikante. Kabot, ang rason, pero sila niya, may nga may mabulig. Kaya di ko ma-overwhelm, Action Eric, why karon sang mga nurses, bisan may available pang hospital, sino, paano na karon mag-operate, kay why sa manugmanta yung nurse. Gani. Sila ni Ma'am Emang, sila niya bangot sila nga development, kaya expect kita, no, nga ang pagpadala dari sa DOH, mapadasik, no, kakuluwa sila, sila niya ang hulaton tayo kung pila ang mangin alokasyon sa Bacolod City sa parabuton nga may na daw. Yari si City Administrator, kag-EOC Director o Executive Director Emang. Pasalamat sa DOH Action Art kay sige-sige man ila augmentation sa aton sa mga kinanglanon naton nga additional nurses, even doctors, nurses, encoders, vaccinators, nagadugang man sila, nagabulig man sila augment sa aton Action Art. Mga pila mamangilagin padala di ma'am? Lang sa nurses, ongoing pa man may bago sila nga gin-screen, pero wala pa ang contract, no? Okay. Pero pagwa sina, mabalaan ta kung pila ka bilog. Ang sa doctors naman, ongoing man ang hiring, pero ang gin-inform ko sang aton representative diri sa DOH nga daw wala applicants, no, ang mga doctors nag-announce naman sila kay of course ang ginahimo ni subong sa DOH is just temporary ni contractual lang tipila lang na let's say 1 month, 2 months or tayog nagit 3 months nga contract amo na nga daw wala sa Amerika portion lang nga sa parayag ni City Administrator kag EOC Executive Director ang si Action Alvin, tani ko maka-apply guro, kay daw DMD na siya so pwede na siya. Sa kinaglanon yung doktor bla, DMD na siya, iban MD. Iya. DMD. Ano na saman? Daw medyo doktor. Ang iba ni MD mo, ang mga medical doctors, mga amo na bla. Si Action Alvin daw, DMD na siya. Daw, medyo doktor. Balitagi ka na sa Bacolod City Hall, ang ka-action nyo. Action ay tayo po na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Sa balita, Salamat din, Action Art. Tayo po dugang ang hinakaroon ni Action Art.
sa pagpagalagad sa action firing line. Nag-advise diri sa aton ang admin chief sa Bacolod Traffic Authority Office, my good friend Dennis Perma, nga open na. Sarang na maagyan ang dalan sang Araneta. Salamat gid kay Sir Dennis Perma, ang mapisan nga admin chief sang Bacolod Traffic Authority Office under the supervision ni Police Major Roel Culanagto. So open na. Sulod na, pwede na kamo kagwa sulod sa sulod sa Bacolod kung diri kamo mag-agi sa dalan Araneta at tubangan sang Gaisano City. Salamat gid kay Sir Dennis Perma. Donna Robles sa Prodigalidad dira sa San Diego, California, ga-monitor gid sa aton. Oma Lumina, ayong hapon gid dira sa inyo. Kay Lister Ray Benitez sa Auckland, New Zealand. Salamat gid dira kay Lester Ray Benitez sa Auckland, New Zealand. Sa kay Amy Esmeralda Dolido, mayong hapon man. Mara dira nga pagmonitor ha. Along kamo da kay Tomas Bronyola sa Region Pearl, Barangay Alihis. Jerome Lipana. Kami lang asawa nga si Rosalie Elizalde. Kay Barayoga Ray, pamilya dira sa Pandanon, DSB. At sa kay Pres Dennis Richard Tiboroma. Sherilyn Oro Javier, always gigina monitor si Jenny Osese sang Hong Kong. Mayong hapon gidira no kay Kuya Maki Kayong. Para dira nga pagmonitor kapag pamati sa kay Maninoy Maing kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota ga monitor gid. Dugang anta ang aton Silmaxo Balita pagkatapos lang sa atong dugang nga mga pahibalo. Nakapangita. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampi
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year,
si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio. Action Reports Afternoon Edition. May hapon nila kay Erwin Digatoria Gonzales, Elizabeth Malaca Gamala may hapon, sa kay Bong Panhilason, dira sa Barangay 33. May hapon nila sa Barangay 33, sa kay Bong Panhilason. Paring kinanong sa guys sa Tokyo, Japan, mayong hapon kit. Magkasunod na ang Aksyon Balita, Evening Edition with Aksyon Andy Pensor. Sa kalan diri sa ato nga mga patrol unit reporters in action nga nagpalagan karon nga hapon, Action Report After Edition, Biyernes ka presentation. Action Jan Diaz, back to back Action Ninyo Bugina. Of course, Action Ninyo Boso kag Action Art Tayhupon. Sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A, nagbulos na si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Out na si Action Joe Macairan. Ato na IT expert on duty si Sir Elry Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea, ako naman si Action Eric Magbanwa. Kita karon alas 10 toto alas 11, Action Night Patrol Program. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon